Stories, interviews, controversial kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:12 na. Maing aga kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Hotline. Action Hotline. Sa ngalan sa regular nga anchorman, Action Art tayo po ni sa Action Brian Morden. Talos nga magpangalagad sa inyo sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa pinakaunang adlaw sang Marso 1, 2022. Action Hotline. Bukas na katon sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton nga text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Action Radio. Ano ba lang mga dalagko nga balita nga dapat naton tutukan sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon? Action Hotline. Subong adlaw nag-umpisa na ang bago nga classification sang aton sini nga level alert sa bugos nga Pilipinas. Sa diin ang Bacolod napaidalom na sa alert level number 1 kag ang Negros Occidental napaidalom naman sa alert level number 2. Sa diin halin kita sa number 3 sang nagligad nga bulan mga kaksyon. Action Hotline. Ano ba lang mga pagbag-o, no? Ano ba lang ang dapat naton tandaan? Ano dapat ang aton sining dapat i-prevent sa gihapon against COVID-19 sa sining panibag-o nga classification naton subong tubtob Marso 15 sining 2022. Action Hotline. Kaina sang aga mga kaaksyon nagpatigayon sang caravan ang Bureau of Fire Protection simultaneous ini hindi lang kay diri sa Bacolod kundi bug-os nga Pilipinas ini agod ipakita sang aton sining nga taga BFP o kon bombero ang ila sining nga concern sining Fire Prevention Month mga kaksyon. Action Hotline. I-check naton karon ang patrol kung ano bala ang mga statement, ano bala ang mga panugyan sang Bacolod City Bureau of Fire Protection angot sini mga kaksyon. Action Hotline. Sige, try taman labuton karon kumusta na to ang binalbalanay sa tunga sang New Government Center kag ang Grupo Asenso. Kumadomduman ninyo sa nagligad nga simana, gindulong sang Grupo Asenso. Ang ila sini isa ka upod dira nga nagapapili councilor nga amo si Madam Pao C. No? Gindulong nila matapos nga ginpapanaogan sang DILG sang confirmation and resolution. Nga ini siya amo ang magatalo sa iya sini amay nga napatay nga si Elmer C. Kag nagkadto sila sa New Government Center. Ang nahitabo, sunod sa report, ang Grupo Asenso nga ginpangunahan mismo ni Mr. Albi Benitez, Greg Gasataya, Attorney Cesar Distrito, among others makaksyon, wala nagpresentar sang backtrack pagsulod nila. Action Hotline. Ginreklamo sang isa ka executive assistant, pero ang sabat ni Distrito sa to, way man siya gani naga-face mask man. So kay distrito, siya ay makamigin pangayuan backtrack, mga kaksyon, no? Daw nagalala ning inaway gyapon sa social media. Action Hotline. Na ano nga sitwasyon? Politika lang ni sagi gitay kakamog man. Abi magpinatawaray ka mo da kay ho, ang Russia kag ang Ukraine to ho, subong nga motong dapat naton kuan sang lesson nga sagi ka pinatsanay ito subong bangod gid lamang sang puder. Action Hotline. Sige, ang iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Subong nga adlaw, may ara naman sa pag-umpisa sa pila ka mga buluthuan sa face-to-face nga klase mga kaksyon kay nagnulo normal na gid man ang aton sini nga sitwasyon. Action Hotline. That's why diri sa Bacolod karon check naton anong situation diri kay pag-intindi naton ang grupo sa mga manunudlo
nagahulat na gid ka gusto na gid nga magbalik na sa eskwelahan. Hotline. Pero ang mga balita dito sa national mga kaksyon, ang Ukraine o kon international, kagabi nagtapos ang pinakauna nga istoryahanay sa tunga sang Russia kag Ukraine mga kaksyon. No? Dito inigin patigayon sa border sang Belarus. No? Ang ginmuno ko to gabi nga sa border lang ta. No? Kag wala gid sang may nahuman nga settlement ini. Ang nahuman dito kung san o naman ang dason nga negosasyon. Pag lantaw ko kay na, duway gito na muno, abi nga, while nga naga-negotiate kita, abi ceasefire taanay, unta taanay lupok, abi, do amo na bi, duway kong ginabasahan. Suno, diri makaksyon sa report, after sang pila ka oras nga inistoryahanay sa mga delegado, mga kaksyon, ma-imagine mo ha, nagabinumbahanay sila pero abot to sa may negotiation ang mga delegado nila, mga delegates nila. Ga kumustahanay man lang gani. Sa atubang sang lamesa, okay man lang istoryanay nila. Daw mga ay kalilibog nga sitwasyon, no? So wala sang may nahuman gid kung anong dapat kundi may dason pa nga mga istoryahanay mga kaksyon. Si Russian delegation head nga mo si Vladimir Medinsky nagpalayag nga kinahanglan pa sang consultation. Consultation sa tagsa-tagsa nila ka mga opisyales sa Russia man o kon sa nasambit nga lugar sang Ukraine mga kaksyon. Sige, hulat-hulaton taniya kay wala pagidman mga kaksyon kabay pa nga mga pungsod nga nagapalibot sa ila hindi lang gid mag-ililintra, no? Instead nga mag-intra sang pasabog sang inyo sini mga hinganiban kag mga jet fighters nyo dira or ano nga sahi sang mga pahinganiban, mas maayo guro nga maghatag na lang sang mga mensahe, mga statement nga paino-ino nga dapat paintindihon, dapat pahangpon ining duha ka mga presidente sa pwede nga mangin matabo. Ano mga konsekwensya? Abi, konsigihon gid ang ining pagpangatake sang Russia sa Ukraine mga kaksyon. Dapat maghatag sang maayo kag mga encouragement bala to stop the war in between two countries mga kaksyon. Amo na pinaka-the best di kay magdabok-dabok pabi nabuka nagud maglala tiway ginaya dangtan nga mayo. Dapat nga diri kita sa maayan, no? Kay and sang story sa ni mga kaksyon, wala iya sang may nagadaog basta inaway ang paghambalan. Puro pierde ang resulta sina. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pero dali gid lang mga kaksyon diri kita na balik sa lokalo kay Kuan inang subong adlaw Marso, no? Marso 1. Amo ning bulan nga ginakabig nga Fire Prevention Month, in short. Amo ning bulan nga delikado sa kalayo. Piesar nga bisan wala sa bulan sang Marso naga-atake giman ang kalayo kon may ara kita sang medyo kapabayaan kun kisa kag ginakabig man nga aksidente sa sunog mga kaksyon. I-check naton una anay nga patrol with Action Ed and Abuso, ano bala ang nangin mensahe kaina sang pinuno sang Bureau of Fire Protection diri sa syudad sa Bacolod. Ano bala dapat ang aton sining pagabantayan, no? Para at least may ideya kita, sometimes gakalipat man kita sa mga preventions sa aton sa tagsa ka mga puloy-an, sa mga establishmento kag din pa nga mga lugar mga kaksyon kag makadumdom na lang kita, no? Nakadumdom na lang kita mga kaksyon nga may ara gali sa mga pahanumdom ang BFP pero tapos na ang sunog. Imagine mo kung masunugan kada imo sa isa mo kapuloy-an pagkatapos ara dang tanan mo nga kagamitan, igo nga ang imo gilawang naluwas mo, ang imo kaugalingon kag pamilya, ang tanan nga mga gamit mo ululubos gid. Ti masubo ina nga istorya sa bahin sang imo kabuhi. Kabudlay nga masunugan ka kay mag-umpisa ka sa puno, gidya mo halin sa foundation, pasaka to kung ano kadako sang puloy-an mo. Sa pagkasubo sina. That's why nga ti kinamahalong-halong gigita sa mga unattended nga mga lines sang kuryente dira, mga linya, ang mga sulo ninyo, kingke, kandila, amo ni dapat ang aton gid halalungan. Ara na sa Action Doors, sa Action Eden Abuso, pakisinyas next time Action Doors, kabi ko wipe pa. Patrol. Patrol reports. Action Eden, good morning.
Good morning, Action Bright. Sa tanan naton nga mga ka-action, bago gid lamang wala gid lamang nagbugay natapos ang ginpatigayan nga kick-off ceremony caravan or motorcade sang PSP Bacolod. Kadungan man sa unang nga adlaw sang Fire Prevention Month. Actually, na ongoing sa karon ang press conference nga ginapatigayon ni Chief Inspector Rodel Legaspi. Ang Action Bright sila sini mga aktibidad. Pamatian sa makadali Action Bright, no? Si Chief Inspector Rodel Legaspi. Nag-request nga kung pwede ma-assist si Bureau of Fire Protection nga matagaan kita diri sa isa ka activity, mass blood donation or blood blessing activity. Oh, ini builugan sang aton nga mga firefighters diri sa Bacolod City, no? Nakita namon ang dako nga importansya sini tungod nga siyempre ara kita sa times ng pandemic, wala kita kay balo kung anong matabo sa aton or sa aton katapos ang aton pamilya, no? So isa siguro ang aton katuyaan sina readiness naton, no? Especially sa aton nga health, no? So kabay pa nga hindi man mag-abot ina nga panahon para sa aton nga mga firefighters kay gusto naton sa all the time makabulig kita, no? Pero ina siya nga bagay o ina siya nga activity ginaubra na namon sa amon man sa akon man previous nga mga assignment, no? When I was assigned sa Lakalota, daw 7 ka tuig na ang ipatigayon namon ang bloodletting activity. So we are hoping mag-materialize man for Bacolod City, no, para makabuligid sa aton nga mga firefighters kag sa mga tanan man nga donors naton. Then on March 23 may ara kita pagapatigayonon sa nga ginatawag namon nga open house diri sa Central Fire Station. Sa diin nga mag-set up ang aton diri nga personnel sang aton nga mga equipment, no? Sang aton diri nga mga gamit, no? Fire trucks naton kag everything ginagamit naton for rescue operations kag firefighting operations. That is to showcase, no, sa aton public kag sa aton clients nga nagatadto diri sa fire station ang importansya ni Bureau of Fire sa aton nga community, at the same time to promote fire safety sa tanan, no? And to remind them nga ini nga bulan is nagapahanumdum sa aton tanan nga mangandam kita, no? Kag likawan naton nga magluntad ang sunog sa aton. Action Bright, kabahin lang to asang pagpahayag ni Sir Legaspi. Actually, sa karon sa media nagapabalo kung ano bala ang mga activities for the whole month. Dahil sa nagapamangkot gali, ang tema sa aton sininga Fire Prevention Month subong is ang sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Isa man to kaina, Action Bright, sa nabatian naton nga may patigayonon sila gali nga 40 hours training sa mga volunteers sa kada barangay. Kahit mas nami gid man ni Action Bright kung nagapuligay mo, hindi man sa tanan nga tion ara dayon ang PSP, may mga traffic pa man nga ginaagyan kung ano pa nga may emerhensya ang mga ginarespondihan man, mas mayo nga within sa barangay kuno mismo may ara na dan sang mag-responde una bala kumbaga first aid kung sa may aksidente pa kag may mapilasan. Pero hambal ni Sir Legaspi, amat-amat na Action Bright sa kada barangay nga may ara na sa mga fire trucks amo nang ginauna nila. At least may certified sila kag recognize sila sang BFP para magbulig man sa ila sining barangay kung may magluntad nga sunog. Actually, mga na-identify man sila ni Sir Legaspi Action Bright na pangayon talang karon ng mga lugar di bala sa Bacolod nga masami maluntaran sang sunog. Hindi to, let's not take it negatively kung wala Action Bright, kundi precaution kag pagpaandam kay man isa sa mga factors dira is ang ano bala mga ikit-ikit nga balay, may mga nakita sila Action Bright nga ang mga linya sang kuryente bala amon man ang kisalinan sa sunog kag mga lugar nga budlay magsulod ang fire truck. That's why reminders naman sa mga inner barangays bala kung pwede, ang mga barangay roads, hindi pagparkingan, hindi pag-double parking, kaya hindi ka kabalo kung saan malusot ang emergency gulpi lang. Importante, ligwang dalan, makalusot ang fire truck mandabi, ang police patrol car o kung ang ambulansya, depende
kung ano nga emerhensya magluntad sa kada barangay. So far, Action Bray, amo pa lang nanding na takol man ni Sir Legaspi, kag hibaloon naton ang iban pang nga records karon, especially kay ti inibalikom sa aton hibalo may since January kag February may pila naman ka mga sunog nga nagluntad diri man sa syudad sang Bacolod. Action Eden na talupang danta Enero kag Pebrero daw kadamo gid nga sinunugay nga nagluntad Action Eden, no? Oo. Yes, actually, Action Bray, nagligad. So, nakapamangkot kita ligad kay Sir Legaspi. Ang, kung hindi ko magsala, pagpamangkot sa ligad sa January alone, 57 Uy. ang sunog na nagluntad. Dala na dira, Action Bray, 53. Nagluntad na sunog, January, sininga tuig. 53. 53 mo kadamo lang, no? Dala na Action Bray ang mga grass fire, pero 17 diri ang commercial fire nga gintawag kumbaga. Commercial. Ang sa bulan sang February, Action Bray, 27 Bawa. ang nagluntad nga sunog. Do halos sa adlaw may ara, no? Oo, yes. Correct kita, Action Bray. Kay di liga to gani presko sa probinsya nagadululungan. Pero ti amuning subong, that's why nga ginansar man ning Fire Prevention Month kay wala labot to babatsagan mo man grabe kasi isang init, Action Bray, no? Aha. Nga mo man isa ka factor is ako nga nagaluntad ang sunog. Kay in Action Eden napamangkot dito kan mga logistics na diri kompleto lang or kulang or sobra, ano dapat ang need pagid naton para at least kabalo kay ning sunog way tama ni ginapangayo Action Eden mo. So inabalang ko may dako nga sunog or bisan gamay pa nga inabalang makaresponde kita nga pag-abuto ang kapasidad sa aton nga mga gamit abi dako gidayon ang mabulig nga madula si sunog Action Eden nakamuno inakaina. Yes, Action Bray, actually nakamangkot man kita personally, tihamban niya wala gid problema. Bangod nga supportive kayo ang ahensya sa BFP, ahensya sa gobyerno of course, gobyerno national, diri man sa region, tungod may mga equipments man sila ginpadala, may mga bag-o gani nga mga fire trucks, kag kompleto man Action Bray. Ang gina-enhance, gina-improve lang gid nila amo ning pag-training sang damo ko man nga tawo para himuon bala mga force multipliers kumbaga kay di taman wala taman ginapangbuyo basit may mag-abot ang tion nga may magdululungan nga mga sunog Action Bray at least ma-control ang tanan hindi makulbaan kay may ara sang volunteers kada barangay. Ang akon pa ni kung kaysa ginalibugan bala sa BFP kay nga ang sagi kita nga pang-train sa mga gina-mention mo to nga force multiplier nga kung pwede man maka-hire kita as a personnel na gid mismo sa BFP nga swelduhan ta sang gobyerno kay ining mga ginaayo tati ilibrihon mo lang yang kusog sang tawo Action Eden may nugsweldo man kita di bla na. Yes, correct Action Bray. Ang point lang to nila ni Sir Legaspi kay ara bala kung mag-Action Bray sa barangay bala kung hindi dayon makaresponde ang DFC kabalo ang pumuluyo kung ano ang una dayon nilang himuon kung ano ang safetyness Action Bray nga pwede himuon samtang wala pa ang taga BFP Action Bray. Okay. Barangay barangay connection gali iya ang bot silingan niya. Oo, correct Action Bray. Abi ko hulhulmon tan di sila kung may dako nga sunog kag mong pa uyaton ta sa mga host tada kag papiswiton. Per barangay Action Bray. Ate mayo man na mayo man nga mayo man nga proyekto sang BFP pero nga concern lang nga ti ang gobyerno sa nasyonal do way dako abi nga way nag-hire sang madamo-damo nga mga tawo abi dogang BFP kuanini fire trucks abi para masabat ang kinanglanon sa sunog nga ginatawag bla. Diri gani Action Bray kanami man no diri sa may syudad sang Bacolod hapal ni Sir Legaspi actually kita out of the fund man niya sang LGU amo na ginabakal sang mga bisan gagmay lang da basta may fire truck ang iban nga mga barangay Action Bray. Okay, diri sa Bacolod kit-anta damo persa sang yaka gobyerno nga fire trucks ano. Ang ato lang diri makit-an nga mas damo pag mga volunteers naton ining mga chamber naton ano pa nang amity sa mga lagko nga mga negosyante dis Bacolod abi may mga fire trucks sa mga San Miguel kung ano pa dira. Amo nang makita naton diri Action Eden nga nagadinumog tuya sa sunog kung kaisa no. Yes, Action Bray. Do ka SOP din sila kung nagalikis abalo do makulba ng tao maglabay. Ano gito ka nako ang sunog man kito ka mo damo gid. Normal na. Ka
o ano tayo nila action by nga magbuhat tayo kag augment bisan layo pa nga barangay or Aha. within city to city pag ani action by. Aha, sige. Sige. So far, damo man ang activity action ede, no? Oo. Yes, action by. So far daw mapamanang na. Sige. Balitalin sa patrol ang ka-action ni action itinabo sa mga ka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Unas sa balita na sa action. Sa Bacolod, Action Radyo. Patrol reports. Action Hotline 2006. Going WID for best public affairs program for radio. Salamat aksyon na din na boso balita sa patrol. Action Hotline. Bisan ano pa na maka-aksyon nga mga preventions nga ihambal or mga pagsulundan guidelines from Bureau of Fire Protection ang disiplina ara gyapon sa aton sini kaugalingon sa tagsa-tagsa ka mga puloy-an kag sa mga establishmento. Action Hotline. Amo lang gina mga ka-aksyon ang kinanglan naton nga maghalong gid kita sa tanan nga tinion ano kay like for example ang puloy-an mo karon abi layo ka sa bumbero. Oo, ikaw dira mismo mabudlayan ka magpalong sina na dapat mangin alerto ka lang sa tanan nga tinion mga ka-aksyon. Action Hotline. Dali gid lang. Diri sa Barangay 16 Action Bray, magsulod ka halin sa ETCS. Ang right side kadalan ginaparkingan lang ka mga tricycad kag motor. So ang two-way, one-way na lang. In case emergency kag may sugata ka nga sang may dako di anay nga sunog nadagdag ang pangunang ruweda sang fire truck. Ang ending trabahuso sa part sa mga bombero na clear na di anay pag clearing subong balik naman. Concern ina sa barangay na. Action Hotline. Dapat si barangay kapitan kag barangay officials da among maglibot-libot kag magpangsaway sa sining mga salawayon man kung kaysa way taman ni sila ginasikway kay pangabuhi man na legal pero kung kaysa may mga ara kita sang ginatawag naton ordinansa may mga layi kita nga dapat man sundon. Ti dapat si kapitan da kag si kagawad abilibot-libot man kag sinyasin ang mga salawayon. Action Hotline. Plus also 34. Pagbalik naton, check naton na Bacolod Bakaksyon for the first time sa classification nga 1, 2, 3, and 4 and 5 nagnumero 1 na kita. So mulong magulang na lang gini gamay iya sa new normal nga situation. Ano bala ang panugyan sa aton sini nga IATF mga kaksyon. Action Hotline 2006. Going WID for best public affairs program for radio. Maing aga kay Josephine Paro Alarcon, matigid kami manakwa sa program mo Action Hotline kag Morning Action Bray mahawta. Salamat. Hinida Ordunes, Elizabeth Gamala, salamat sa pagmonitor. Great siya lang ko no happy birthday kay Sir Eric Magbanwa on his birthday today. Stay safe everyone. God bless us all and more power arm. Lors Salmango ni Gura. Good morning sir. Salamat gila. Ay ma'am gali ni. Ano ni? Di ko ma-recognize pero thank you gid sa pag-monitor. Christine Minyes Villalubos, good morning ma'am. Bina Joy Cepeda, DJ Jonah, first time ko nakita sa morning nga time slot news. Si Action Bray. Galing low, bat dagid kag 1:20 AM na sa amon manog tulog na. Sige. Si Tita Stella naga-monitor man alfabeto, thank you gid. Amy Di Gracia, hello Sir Bray, good morning everyone. From Barangay 16 here, watching via live. Great ko Di Gracia, Kalimpos family, kag Barena Galvez family dira sa Bago City, thank you gid. Elvira Hilogo, Jinky de Lagdon, ginagreet siya lang happy birthday si Mama Lulit de Lagdon, kag kay Action Eric Magbanwa. God bless. Stella Tafalia Laos Araman. Aimee Di Gracia, dire sa Barangay 60, basa ko na kayo na. Ginagreet man ni Madam Jinky si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Andokmat Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Uligon, Alex Montesa, Milili Uligo, Michael John Season, and all family sa Barangay Pandanon, DSB. Halin sa Arizona, USA. Si Nanay Virgil Pinda, good morning. Thank you. Good. Stay safe. God bless. Roger Toricarion, sakto gina ang sa Barangay 16 ang isa ka side ginahimo parkingan sang motor.
O malumina, aram man nag-monitor mga kaksyon. Siga, balik ko dugay alas 8:36. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaya isang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Ang pagsulod sang tubig sa